Redaksyon Red Salgado. Isa ka oras nga programa mga kaaksyon nga kita ang mag-updanay diri sa aton nga programa nga Johnny Tango Rides Again kada Domingo. Alas 5 at tubtob alas 6 ang aga. Well mga kaaksyon magapabukaw na naman kita magahatag yuhom kag magahatag enerhiya sa tagsa-tagsa. O galing sa mga tao na nakabiyara sa pag-ibuon nga importante. May ana dira sa pagkakantuan nga importante. Bugtaw na kamo dira dakpan ang balde habon kabo kag maligo. Siyempre mga kaaksyon, let us prove that Filipino time is always on time. Dapat mga kaaksyon, bangon ka mo dira Nugay na ka mo dira laminday. Nugay na ka mo dira mga kaaksyon na balik sa inyong hiligdaan kay Manbaw. Basi magaresulta na naman sa buraw. Kag kamo dira sa inyong panimalay, magabinasulay. Nga wala mo kuya ginpukaw yalohaw. Nagambal na gid ko si imo nga pukawon mo ko alas 4 sang aga. Wala mo kuya ginpukaw. Ay kapila to na kabalaya pukawon, balaya apo ko ba? Ako na nagsakit ba nagakon ga arthritis mo ka pertektog na ho? Amo nagali lo? Kung nagatok arthritis, di mo ko pagpukawon? Ay di gipukaw na kaibo ya. Galing kiti ko magtugnaw balaya aga-aga. Gakadumduman ko kamatsagan ko no ipanghatag na naman ang treatment, no? Well, mga kaaksyon ka mo may mga jokes na ipadala lang ini. Pagkitaon nyo lang ang akon nga personal account, Red Salgado, o diri mismo sa FB page sang Aksyon Radio Bacolod. Well, mga kaaksyon, partagaan ka mo sa update diri sa syudad sang Bacolod. Sang nagligad nga adlaw, Abril 9, Biyernes inang adlaw mga kaaksyon ang syudad sang Bacolod ang nakarecord sang 32 ka bag-o na naman nga mga kaso nga nagpositibo sa COVID-19. So, tanan ini mga mga kaaksyon ini siya ang ginatawag naton nga local transmission. But silingon, kita lang diri sa Bacolod ang nagalinat nanay. So gani mga kaaksyon, advice lang sa inyo kung hindi malang importante ang aton nga pagkakantuan mga kaaksyon, kag pwede malang ina makomunikar sa messenger, sa aton dira mga cellphone mga kaaksyon, well do it kaya man subog niya nga panahon mga kaaksyon diri sa Bacolod local transmission mo. Kita-kita lang di mga kaaksyon yung nagalinat nanay. Kag tungod sa 32 mga kaaksyon nga mga bag-o nga kaso sa COVID-19 diri sa Bacolod nga nagpositibo, ini ang naghatag sa aton sa kabilugan 6,350 cases sa record niya sa Bacolod pero ang active cases mga kaaksyon ini ang nagsaka sa 399. So kagapo naman niya Abril 10, Sabado mga kaaksyon, may nagdugang na naman sa aton listahan 40 ka bag-o nga kaso sa COVID-19 cases nga nagpositibo. So, sa 40 mga kaaksyon, tanan ini, again, local transmission. So, sa kabilugan mga kaaksyon, nagsaka na. Ini ang naghatag sa syudad sang Bacolod sang 6,390 kakaso sang COVID-19 diri sa Bacolod. Pero, ang active cases mga kaaksyon, 431. So may ara kita sa recovery sa aton diri nga records Bacolod nga 5,768 kag ang kabilugan nga nagkalamatay sa COVID-19 diri sa Bacolod 191. Ina sa history sang Bacolod kung COVID-19 cases ang aton pag-istoryahan. So muna mga kaaksyon 40 na naman ang nagdugang diri sa Bacolod nga bag-o nga kaso sang COVID-19. So gani sa liwat gina-remind ka mo pirmi nga kung pwede man lang ina nga makomunikar mo sa telepono, ma-text mo dira mga kaaksyon, do it. Kag hindi malang importante malang kantuan mo gid siya. Unless siguro kung love life kid, di ba?
Biskan pag galing ka love life mga ka-aksyon, ano? Pwede ba na nga i-text mo galing kita mahambal naman ng iba na nga lain gid ako makita kuya ang akon nga pangga, di ba? Lain gid ano? Nga ma-holding hands mo sa kaga ano? Matusik-tusik, grabe ba? Tusik-tusik gid yan. So muna ang pinakauli ga-update diri sa Bacolod sa COVID-19. So ari pagin mga ka-aksyon para i-share man sa inyo para kita ang makalikaw sa COVID-19. Kay ti ang mga lugar bala nga masilig naton nga sarado dirang bintana, sarado dira yang pertahan. Inaya ang ara sa ginatawag naton nga peligro. Kag madasig ang ginatawag naton nga paglinatnanay sa COVID-19. Kung mahimo ba lang mga ka-aksyon, buksan dirang bintana nyo ha. Kag hindi ana iba gamit sang aircon. Galing kiti sa amo nga init kung kaisa nga summer na gaubra ka mo dira sa opisina nyo, nagatulululo ang balhas nyo. Pero pwede ba nang apandaron yung dirang aircon nyo kag kung okay naman lang ka mo dira tanan sabta nag-ubra ka mo then during lunchtime ngati wala man ka mo dira may ginaubra kag jutay bala mga tao mga ka-aksyon mas manami siguro ka buksan ta dira ang atong nga bintana di ba baka save na ka mo sa kuryente at the same time mga ka-aksyon malayo pa ka mo sa peligro nga igahatag sa inyo sa COVID-19 so dapat open air spaces pag-ari pa kita kung may anak ka mo dira sa pagkakantuan nga mga gatherings kag sa inyo banta-banta madamo isang tawo likaw lang kamuanay okay kung may anak ka mo dira sa pagkakantuan nga birthday celebration ti kung damo-damo naging madaya parinte ang birthday celebrant mga ka-aksyon at PM lang kamuanay abalon mo dira yang Amega pwede na sila kumakadto lang alanggid ko di ba kabalo ka naman sina di ba it's a COVID-19 season di ba kaya syempre ang pag-istorya sa tao sang madali mga ka-aksyon ina ang makahatag man sa aton sang ginatawag naton nga kaligtasan pero kung mag-istorya ka dira lawig sa iya at pagkatapos wala ka pa sa mga nasuksok dira ka face mask wala ka madra sang face shield ina ang mabutang sa imo mga ka-aksyon sa peligro di ba pwede mo na siguro nga ang concern nyo kung mag-istoryahan ay kamudra sa isa katawo about lang sa kay Maria, di ba? May bago na siya nga boyfriend. Kung kamudra mga ka-aksyon na mag-istoryahan ay sa amo lang naka-subject about Maria lang. Hindi na kamo mag-istorya sa kung sino ang ex ni Maria kag sa kung sino dira ang posible nga mangin bago niya ka boyfriend, di ba? Amo lang istoryahan nyo. Isa lang katupik ko. Butan to 3 questions, 3 answers, ano? Good na. Bye-bye. Lakat ka na yun. Tingala, guro na ang storya mo, ano? To siya man, kisuplado mo na siya. Pili mo na niya. 3 questions, 3 answers. Okay. Bye. Bye-bye. Good night. Kay Manti ko nina, pag-imuon mo ko mga ka-aksyon. Well, ang tawag na istorya mo, naka-insindi mo na siya, di ba? Kag hindi mo na siya ma-embarrass because kapanigurado ka lang niya aside from yourself at the same time, nagapanigurado ka ba na para sa imo dra yung pamilya, labi na gid, kung sa inyo dra yung balay, may ara sang mga ang ilang balang kalusugan, ano? Or mga senior citizen, mga ka-aksyon. Nagapanigurado ka lang niya. Alright? So, mga ka-aksyon, Aria, para tagaan man kabusang ideya, ini balang mga common nga sintomas sang old strain kag new strain. Kaya mo rin subong ang viral, mga ka-aksyon, ang sintomas sang old strain kag new strain. Ang old strain mga ka-aksyon, ang tao ang makabatsyag sa ginatawag naton nga paghilanat. Ikaduwa diri mga ka-aksyon na pagkadula sang imo dira yang sense of smell kag sense of taste. Okay lang kuno nga madula kuno pagpalangga mo habal nila subong. Basta
Hindi lang kuno madula ang imo kuno yang nga panabor kag ang imo nga pang-amoy. Pero gali kiti depende naman, di ba? Kung palangga mo gidang isa ka tao ya, ipakigbato mo na. Pero kung madula ya ang imo yang sense of smell kag sense of taste, budlay na yung mga kaksyon ni ipakigbato kay nga laban-laban swab test kagida. Kag syempre ikaw ya ibutang kagid sa sitwasyon nga home quarantine. Pero for your own good kag ina makapamaayo man sa mga upod mo dira sa inyong panimalay. So amo na ang sa old strain mga kaksyon, paghilanat, pagkadula dira sa imong sense of smell and sense of taste, kag sunod-sunod nga pag-ubo mga kaaksyon. Sugan ko ka mo dira inagaubo, dapat yatabunan mo dira ang imong baba. Kag hindi gani magpanagyo ka dira anay sa mga upod mo sa ulubrahan, kadto ka to palipod-lipod kag dito ka mag-ubo, di ba? Kag kung malawig na ang imong pag-ubo mga kaaksyon, dapat pakonsulta ka na para mahibalaan mo kung anong ginabatsyag mo. Ganay ka tingiban hadlok, no? Nga, kung maghambal sila nga, ang ubo ko balayadok, madalaga na bala isa ka simana. Ha? Isa na nagkasimana, gali ang ubo mo? Oo, madalaga na siguro isa ka simana kag nagapasulod na ako sa pulo kaadlaw. Ha? Kag hindi lang inadok ha. Sang mga ikalima ko na nga adlaw nga pag-ubo, nadula man ang akon nga sense of taste kag sense of smell. Kag daw ginihilanat pa ko ganay dok So dapat mga kaksyon hindi gid magkahadlok nga magpakonsulta. So ari man mga kaksyon ang new strains may ara sang 7 ka sintomas ang new strains. Palanakit sa imo dira nga kalawasan, isa. Ikaduha mga kaksyon, pagpula dira sa imo nga mata, amo na ikaduha ha. Palangatol sa imo nga kalawasan. Ikatatlo ina palangatol sa imo kalawasan. Ikaapat mga kaksyon, pagsakit sang imo nga ulo. Sunod-sunod mga kaksyon amo nang ikaapat. Pero kung magsiling kay imo nga nagpasaway ang imo nga bana kagabi, nagsakit ang imo nga ulo, lain naman iya, di ba? Pagkatapos masiling kay imo nga tatlo na ko kaadlaw nga nagapanago sa turko, nagsakit ang akon nga ulo, kaway ko kabalo ko doon imuon ko naman sa ikaapat nga adlaw. Lain naman ay mga kaksyon. Basi tawag sina daw turkophobia, di ba? Ikalima mga kaksyon, discoloration sang tudlo sa kamot kag sa imo dira nga tiil. Ikaanom, sore throat, kag ang ikapito mga kaaksyon, diarrhea. So amo na pag ina mga kaaksyon nabatsagan mo, hindi gid magduwa-duwa nga magpakonsulta sa imo nga doktor. Dapat mga kaaksyon maisog kita, hindi magkadlo ka. Dapat magpakaisog. Ang dapat ihambal mo gid adya, kaya ko ni, kaya. Sa mo na mga kaaksyon ang aton nga update with regards sa COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod. Well, sumunga adlaw mga kaaksyon, it's April 11, 2021. Panibago nga adlaw, kag syempre panibago nga boss damlag para sa aton mga kaugalingon. Kung kamo dira mga kaaksyon na napaslawan kagapon, okay lang na iya, di ba? Because today is a brand new day. Kag dako naman ang chance naton nga bawion ang aton nga kapalpakan kagapon, di ba? Kag mangin successful ang aton nga adlaw subong. Well, para sa aton nga history mga kaaksyon, April 11 tuig 1867, ginbunag si Leonor Rivera sa Kamiling Tarlac. Sino bala mga kaaksyon ining siya? Leonor Rivera. Amo na sa ginatawag naton nga sweetheart ni Dr. Jose Rizal. May ara ka mo nga wala sang nahibalaan sa kay Leonor Rivera ha. Si Leonor Rivera ang nangin sweetheart
ni Dr. Jose Rizal nga naging modelo para sa Maria Clara nga karakter sa iya libro nga Noli Me Tangere. Mahinhin ining si Leonor mga kaaksyon nga masiling naton nga palangga nga babae ni Dr. Jose Rizal sa bilog nga babae nga nag-agi sa iya nga kabuhi. Pero galing kita mga kaaksyon, hindi nangin manami ang ilang istorya, di ba? Nangin masubo mga kaaksyon. Ari para ipadayon sa inyo, ha? Si Leonor ang bata sang landlord kag tiyo ni Dr. Jose Rizal sang Casa Tomasina sa Intramuros kung sa diin dira siya nag-start sa panahon nga siya ang third year sa Universidad sang Santo Tomas. Sa panahon nga ni mga kaaksyon, si Leonor Rivera ang estudyante sa La Concordia College. Kung sa diin, ang manghod ni Rizal nga babae ang diriman naga-eskwela. Antes pa nagkanto si Rizal sa abroad para mag-eskwela, siya ang na-engage sa kay Leonor, pero ang iya plano nga temprano nga pagpakasal ang nadula. Tungod sa rason nga ang iya mga utod nga babaye ang wala pa makasal, wala nagadali ang mga sister nga magka-sister-in-law sa ilang nga balay kag nagapaminsan man siya nga base bala madugang ini sa obligasyon sa ila sulod balay kag wala pa ini sa mga eksperyensya. Biskan pagani mga kaaksyon ang utod ni Dr. Jose Rizal nga siya pasyano ang hindi man pabor sa iya temprano nga pagpakasal kay posible maguba sini ang iya karera. Sa mataas nga paglao mga kaaksyon, si Rizal ang nagpalayo para malabot ang iya sini nga handom kag para matabo ang ilang nga pagpakasal. Sa ilang long distance relationship mga kaaksyon, pirmigid ini nagapadala sang sulat sa una nga tuig sa Europa. Pero dutay lang ang makalabot sa kay Rizal. Kag syempre, kiti dutay man nga mga telegrama ang mabato ni Rizal mga kaaksyon. Dutay man nga replies sa telegrama ni Leonor ang mabato niya. So, mismo ang iloy mga kaaksyon ni Leonor ang naghambal nga mas maayo nga hindi madayon ang kasal kag hindi maging asawa sang parehas nga lalaki sa kay Rizal nga ginakainitan sang simbahan kag ginakainitan man sang gobyerno kay ini ang makapamaayo sa iya nga kalag sa kalag ni Leonor. Si Mrs. Silvestra Rivera mga kaaksyon amo ni siya ang nanay or ang iloy ni Leonor. Ang padayon nga nagalaygay pirmi sa iya nga kalipatan si Dr. Jose Rizal hasta sa ulihi nga nagdesider ini nga maguntat na siya sa iya nga pagpabinsar kag untatan niya ang paglaom nga sila ang makasal ni Rizal. Hasta nga nag-abot sa kabuhi niya ang isa ka lalaki nga gusto sang iloy niya kag iban pa nga mga tao nga malapit sa ilang nga pamilya nga ang ila ginarekomendar nga pakaslan kag amo ining si Engineer Henry Keeping nga taga Inglaterra. So, ang ila sila nga kasal mga kaaksyon ni Keeping kag ni Rivera ni Leonor ang natabo sa June 17 tuig 1890 sa Dagupan. Sang si Rizal ang magbalik na sa Europa. Si Leonor mga kaaksyon na naghambal gid nga ginpilit lamang siya sang iya nga iloy nga pakaslan ang lalaki nga hindi niya matuod-tuod nga palangga. Nakilala ni Leonor si Keeping sa balay ni Doña Carmen Villamil nga iya man classmate anay sa La Concordia College. Si Engineer Keeping mga kaaksyon nga iya nanginbana ang upod ba ni Engineer Crisostomo Villamil nga nag-supervise ang proyekto nga Manila-Dagupan Railroad sa sinakapanahon. Si Leonor Rivera ang napatay sa edad nga 26. Hubin pa mga kaaksyon siya ang napatay sa edad nga 26 santong August 28 tuig 1893 matapos ang pagbunag sang ila ikaduwa nga bata ni Keeping. Pero antes siya napatay mga kaaksyon ang iya ulihi nga ginhilyo
nga ang silver box nga nagaunod sang abo sang mga ginsunog nga telegrama ni Rizal, ang gusto niya nga ipaupod sa iya nga lubong. So kasubo mga kaksyon dra o makita nga gali ang pagigugma mga kaksyon na matudtuon nga pagigugma, hindi mo siya gali matudloan ano. Kay ti biskanano mo dira kapilit sa iya nga palanggaon ang amo nga tawo, magwa gid ka matuuran sa uli nga palangga niya gali sa Maria kag hindi si Rufa, di ba? So amo na mga kaksyon nga biskan pa paano gali katig ipatungan sa ginikanan So amo na mga kaksyon ang leksyon dira nga hindi nyo gid pagtudloan nga palanggaon ni Pedro si Maria kung wala siya sa pagpalangga, no? Kung naluguyag niya si Pedro sa kay Rufa, pabayaan mo siya, di ba? Para paglambot sa ulihi, kung maalang-alang gid man siya, hindi niya ka mabasol. Okay? So mga kaksyon, magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials diri sa atong programa, Johnny Tango Rides Again. Nagkakinahanglan ka bala kapital sa negosyo? Good morning mga kaksyon, nagabalik kita sa itong programa nga Johnny Tango Rides Again. And this time mga kaksyon, magatamyaw kita sa ato diri mga friends. Nag-komento diri sa atong Facebook Live, magauna kita sa kay Alex Montesa. Isa sa aton nga mga suki diri. Good morning Alex Montesa, maayong aga, action red upod naman kita. Thank you so much Alex. Martin Aliling, good morning po sir, watching from Imos, Cavite. Uy, si Alex Montesa, suki, giniya kadaga, no? Amo na siya masiling naton nga aga pa nagabugtaw. And also hi sa kay Dax Parenio, dra sa may Golden Gate Hill Subdivision, Alangilan. Feeling ko nagabantay ni sumusang iya nga bata mo. Dax, pre, good morning dra sa imo. Hi madra sa kay Felix Butch Ibanez, sa ila ni Antonio Tirante, sa kay Toto Abing Lunar, sa kay Bob Sitchon, good morning, sa kay paring Roy Solinap, and also hi sa kay Elmo Tadina and Haji Panabe. Good morning dara sa inyo. Good morning man sa kay Mileli Oligo, Vanessa Mayo, natamyaw ni Meli Oligo. Okay, hi dara sa kay Vanessa Mayo, isa man sa aton diri nga mga suki nga viewers sa aton nga programa nga Johnny Tango Rides Again. Alvin Divine Gracia, maayong aga gali sa mga taga Tagda. Okay, nga nagapangapi. Okay, dili lang gid ako nag-update. Okay, good morning dira. Ari gali si Vanessa Mayo. Okay, kadasig mag-update good morning sa kay Mileli Oligo, Noel Amar. Good morning dira sa inyo ha. Hi man sa kay Maria Luz Grijaldo Makunat. Good morning Action Radio, Johnny Tango watching live here from Candumaraw, Hinigaran. Stay safe always. Maria Luz Grijaldo Makunat. Ginatamyaw manaton ari si Gemma Bilieza. Good morning sa pamilya Kudra sa may Pandanon, Silos, Morsha, Bilieza and Ortiz. Also, hi sa kay Belly Oligo, Kapitan Nunilon, Banbuanga, sa Patag, natamyaw mangali si Meli Oligo. Okay, Action Red. Okay, good morning, Meleli Oligo. Ari Vanessa Mayo, nagkomento na sa aton. Maayong hapon, kay Kamanti, ara siya sa Estados Unidos, mga kaksyon, ha? Good afternoon, Action Red watching the best comedy joke program on Action Radio Bacolod. Number 1, wow! Present from Rochester, Minnesota, the home of the Mayo Clinic. God bless. Thank you so much, Vanessa Mayo. Thank you so much sa pag-view adlaw-adlaw, ha. Good morning man sa kay Van Gilin. Good morning, sir, watching from Pontevedra. Yuditora de la Peña Barbecue. Pinasahi ni, okay. Good morning, Action Red. Ari naman kami ni Lola Turing. Nagaupod sa imo sa adlaw sang Domingo. Thank you, Yuditorta de la Peña Barbecue.
Lizvilia Treyes. Good morning po, Bacolod. Good morning, Red. Good morning man sa imo. Okay. Vanessa Mayo, thank you so much sa pagpamati adlaw-adlaw. Ray Gansha, good morning, Action Red Art. Batchmate ko na mga kaksyon sa Luisa Medela. Thank you, Ray Gansha. And Melvin Solidarios Apdo. Good morning, watching from Bagu City. Kelly Jelly, good morning, Action Red. Happy Sunday sa tanan nga members ng EFC. Kay Mr. Beboy Villasor of CMO Sectoral. Kag sa family ko sa Barangay Pandanon DSB. Watching here in USA. Thank you so much, Kelly Jelly. Okay. I-greet ko lang sa liwat si Noel Amar, Meli Oligo of Bani Cafe of Tangub and Kelly Jelly of USA. Siguro namit ng kapi sa Bani, no? Try tabidason, be. Okay, watching from GGH, Dax Parenio. Thank you so much. Ang baboy, dira nito to abing na pagwa na. Mautang na. Hona Lumena, good morning. Teresa Luxin, good morning. Action Johnny Tango, nagamonitor kami diri Salwa Kuwait. Okay, God bless. Okay, thank you so much, Teresa Luxin. Francisco Guangco, hi madragali kay paring Iko Lumugdang thank you so much sa pagpabati man kay Iko. And also good morning man sa kay Dante Ves Ramos. Good morning Action Radio. Mind Vivas, pabati akong jowa, makahiga, nagising na. Ano naman? Nakahiga, tapos nagising na. Mind Vivas. Angelina Galopo, good morning. Edna Dormitorio, good morning. Kelly Jelly. Regina Tamiyaw kumana. Okay, so, Josefina Bolido de Monteverde. Hello, Mr. Johnny. Looking handsome kagali. Wow, grabe Gali. Watching from Riyadh. Dugay tanaka nabatian sa radyo. New ko lang nakita. Face mo. Wow, grabe Thank you so much, Josefina Bolido de Monteverde. Okay, sa mga pasakay. Thank you. Alex Montesa. Welcome, Gid, Ma'am Vanessa Mayo. Have a blessed Sunday. Alright, Samson Iscare. Uy, nagpadala siya sang stars So thank you so much, J. Samson Iscare. Also, hi sa kay Jose Herson Laping Junio. Good morning, Action Red. Monitor lang kami diri Andrew Librando going Kabangkalan. Have a blessed Sunday. And Richie Baradero. Good morning, greet ko lang galing family Baradero sa Purok Paglaom, Barangay Takuling, kag family Osano sa Manville Royal. Thank you, Ged. Richard Dait Pacheco. Good morning, Action Radio, kag sa mga nagapalamati. Cesario Abitong. Good morning dara sa ibo kag nagapamati siya dara sa Purok Pag-asa, Barangay Estefania. Cesario Abitong. Okay, Abitong family, good morning dira Guillermo Clarito, Action Red, mayong aga nga bulawanon nga Domingo sa imo upod lang kami diri sa imong programa. Sa mga abyan ko, Boy Miguel Briliano kag Fred Madrid sang Mabini Coral, Barangay 30. Madamok id salamat. Thank you so much. Reynaldo Reparo, good morning Action Red. And also hi man sa kay Felix Magtulis Villatura. Good morning, Action Red Salgado. Good morning man sa ibang Felix Magtulis Villatura. Lynn Ladjomen, shout out lang dagali sa Minjola family sa Hinigaran, Action Red Salgado. Thank you. Grace Mustre. Hi man sa kay Kai Blood. Kai Blood, good morning Ludi. Okay. Ludi, good morning Ludi from San Jose del Monte, Bulacan. Thank you so much. Binong Sitenta, good morning dira sa imo. Wal makakaksyon may ara pa kita sa ikaduwa nga batch ang atong greetings diri sa atong programa sa magabalik kita. Thank you so much.
Mga ka-aksyon, nagabalik kita sa itong programa ng Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. O galing sa mga tao na kamera sa pag-ibuon nga importante, may ara ka mo dira sa pagkakantuan nga importante. Ang bugtaw na ka mo dira dakpa ng balde, habon kamo, kag baligo. Well, this time mga ka-aksyon, para ihatag sa ato diri pinakauli nga update diri syudad sang Bacolod, kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aton makaupod ang Pretty Boys sang Aksyon Radio Bacolod. We have Aksyon Alvin Grava. Good morning, Aksyon Alvin. Good morning, Papa. Wow! Ang abi ko, ginastorya ko na si Ivana Alawi na mo. Nagpagdalo. Aba. Do kondisyon sa mong sa Aksyon Alvin na. Oh, yes. Ano? Kung ari ka diri aksyon na red sa atubang sang New Government Center, kondisyon ka. Bao! Damo diya maayo. Pero anyway, Aksyon Alvin, subong padayon sa giyapon na pagsarado sa Bacolod Government Center, di ba? Yes, aksyon red, no? Sa mismong New Government Center. Pero kung ang aton pagkahambalan, ang atubang ang pinaka-playground sa New Government Center, may naga-jogging, no? Sininga kagahon. Samtang naga-jogging, ting ibang aksyon red malingaw man, bangod man sa may mga may fountain, may mga suga, masanag ang mga suga. Kaga, of course, ikaw nga nagalantaw, kag nagatanaw, malingaw ka man. Bao. Matsagan ko daw hindi naguroy sa fountain sila inalingaw, kundi sa mga naga-jogging. Yan, namugit, bisay Ay kalabanan na dahil sa mga nag-jogging, kung hindi pikit, nila yung ginasuksok nila sa idalom, lipot, ba? Pag makahambal ka, wow, amo na yung masana gabulan. Kapit pag makitaan mo yung puti pa, lipot short, ang pusod, mahambal yan. Isa pa! Isa pa! Amaw! Isa pa kakabalo. Ay kasi... Pakitan mo sa bunga kagahon, amo ni makahambal ka. Amo ni ang maayo nga aga. Bao. Kag maayo man nga Domingo. And at the same time, isa ka maayo nga adlaw. Kung makakita ka sa amo ni nga klase, nga mga matahom, nga mga naga-jogging, naga-exercise, kabalo ka katahom gidyang matahom nga adlaw kung umpisahan mo sa pag-jogging action red. Yes. And at the same time, na-exercise ka na, ikaw nga manuglantaw, nalingaw ka pa. Amo na yan. Dawa ka sa action red action na red, magluwas na rin sa mga naga-jogging, walking, naga-bike, and at the same time, ang iban, temprano pa, nga naga-inom, taho, inom, inom sang kape, pampagana, pagwa sang balhasman, no? And at the same time, damo man diriya, bag-ulang kagwa. Gwa sa ano na? Bago lang nakuha sa call center. Abi ko, bago lang sila nagwa sa isa ka lugar, ginatayman 3 hours. Oo, gani ko, pwede na niya, taxi. Amaw. Pag magambal ka, ari, dugang tip para sa imo, pero ipos ka lang wala ka sa may nakita. Ay, Sandy. Ang reaksyon na red, pila ka mga sitwasyon karon diri sa area sa New Government Center, atubang mismo sa New Bacolod City New Government Center. Ang pila naton nga mga kauturan, ang nasiling tanaga-jogging, no? Ang dalanon karon sa syudad sa Bacolod, masyado pagkatawhay sa sininga tinakna. Only ang nakalabanan nga nakitaan ta sa karon ay ning mga taxi and even ang mga tricycles kag iban nga mga salakyan di pasahe nga nagadulong man sa mga incoming call center agents diri sa area pa sa may east portion, no? Sa syudad sa Bacolod, particular sa
nagapad mismo sa New Government Center, while ang ibang mga tracking, of course, nag-aamat-amat naman sa pagbiyahe. Yung ibang kalabanan diriya going south, halin sa north ng mga tracking, going ni siya sa south after nga nag-diskarga na sang mga tubo action na red. Sa aton sini nga mga kauturan sa pinaka-latest update to bala action red nga natabo nga massacre dito sa Gardenville subdivision sa barangay may pinaka-latest diri nga si Christian Tulot ang nagpatigayan naghimo na kagagin pirmahan man sang abogado ang iya sini nga extrajudicial confession. Butsing ganon aksyon na red may pag-ako na siya mismo ang nagpatay sining apat ka mga nagkalamatay sa massacre na tabo sa area sa Tangob. Kag iya man gindayday time by time, the same time by date, April 4 abi tubtob April 5 kundi siya nagpanago, and at the same time kung paano niya ginpatay ang ining mga naging biktima sa massacre dito sa area sa Gardenville Tangob kahapon nga daw nagahilbion siya aksyon na red, and at the same time nga nagahinulsol sa iya sining ginhimo pero apang ulihin na aksyon na red, no? Ang isa diriya sa ginahibian niya kay isa kadumdum to sa ginhimo niya sa pagpatay dito sa bata aksyon na red. Anyway, actually, Alvin ko na mo gali iya, ginhimo iya ning pagpatay April 4, Easter Sunday gali, no? Sa aksyon na red muna na tabo April 4 Easter Sunday. Oo, makon mo na adlaw sang pagkabanhaw. Pero may mga apat ka mga persona ang nagkalamatay na siya mismo ang may kahimuan. Na adlaw sang pagkabanhaw, siya man adlaw sa pagpatay sining apat ka mga nagkalamatay sa sa massacre action na red, no? Pero actually, Alvin, na-discover ini ang pinangpatay niya Martes na, no? Or tatlo ka adlaw nang makalipas sa muna na? Sa aksyon na red, no? Tatlo ka adlaw, mga Miyerkules, ginumpisahan, kag na-discoveryhan ini isang pamilya Espinosa ang pagpatay sa ila sining himata, and mga around suno sa na-interview man namon to mga 6 o'clock, although mga 10 o'clock nila gin-report sa mga kapulisan. And that is why nga sang ginkubera nato ni pagpabilin man ang baho after nga na ara na sa advanced state of decomposition ang mga victim action red. But after 6 days, and finally nag-ako na siya. Although may pag-ako siya una, pero kung malantawon mo aksyon na rin, hindi siya maintindihan ng iya sining unang statement mo. May araya nga number 1, pagdakop sa iyo Miyerkules ang hapon, ginpanginwala ya. Pagkabuwas sa aga, ginako yan na. Pagkadakop sa iyo, bisa-bisang aga. And pero may mga ginadalawit siya yung mga personalidad. Sa pagkadakop sa iya, kung madumduman ta, may duha ka mga pangalan ang iya sinigagin mensionar, kaya suno sa iya siya mismo ya daw accessory lang bala nga wala siya sa may kahimuan kundi ginuyatan niya lang ang kamot abis ang iya nga tiya. Ika-tatlo, pagka-Biyernes, ramat-amat na siya, nagwa na nga may pag-ako na, pero pagka-Sabado action red, iniya ginako niya na via extrajudicial confession sa tubang sang iya abogado action red. So far action red ang pila ka mga sitwasyon karon diri sa dalanon sa siyudad sa Bacolod masyado katawhay, maayo man maaliwalas ang pananawan sa imo mga mata, tanggap tan-aw sang maayo nga view. Nagtagiri sa patrol, redaksyon Nixon Tahong ang kaaksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Thank you so much, Aksyon Alvin Graba, sa pinakaulay diri nga balita syudad sa Bacolod, kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Well, mga kaaksyon na sa liwat, it's April 11, 2021. Panibagong nga adlaw, kag panibagong na naman nga pag-asa para sa aton nga kaugalingon. Ari balikan tala mga kaaksyon, ang mga nagkomento diri sa ato nga Facebook Live. Kaya manti, madamo ang nagkomento, diba? Madamo nga salamat mga kaaksyon. Do not forget to like and share ang aton nga Facebook Live diri sa ato nga programa, Johnny Tango Rides Again.
So ginatabyaw naton si Lily King. Good morning dira sa inyo. Kay syempre sa kay Mark Davales. Good morning Action Johnny Tango. Kapita monitor lang ko di. Bagga Totong. Thank you so much Action. Mark Davales. Binong Sitenta, Grace Mustre, good morning. And also hi sa kay Raylor Pasi. Sir, pa-shout out po sa may Singkang Airport. Thank you so much. Francia Diestro, good morning po sir. Pabati sa pinsan ko lahat ng Diestro. Diestro family. Ribatado Castro Lianes, good morning sa imo. Lanskit Makilan, good morning sir. Tamyaw ko lang family Makilan. And also sa kay Ragnarok Mungon. Good morning sa tanan nga mga kaaksyon watching from Orlando, Florida, no? Dra sa Estados Unidos. Thank you so much. Roan Ong, good morning Action Johnny. Tamyaw lang ko dra sa kay LV Kapihan or LV Kapihan sa Barangay Cadiz Viejo. Thank you so much Roan Ong. Ari, Action Red, liog man ko tamyaw sa migo ko nga si Phuket sa may Thailand. Guwei Son, Elson J.R. Albao, madamong salamat from Alex Montesa. Also, hi sa kay Noni Luna Kalamba watching sa Kabuyaw, Laguna. Mayong agad sa inyo. Grace Bustre, Binong Sitenta. And also hi sa kay J. Samson Escare. Good morning Action Red. Good morning man sa tanan nga mga tagpalamati sa Action Radio Bacolod. Labi na gid sa family Escare nga always gid nagapamati sa imo nga programa. Kaya sa kay papa ko ang Munding dra sa Munding watching from City of Pasay School of the Blind. Okay, thank you so much sa pagpamati dira. Rowena Pelinio, good morning. Kamarin Caloocan. Barrio Garay, good morning Action Red. Monitor lang kami diri sa may Barangay Pandanon DSB. Elia Bandada, mayang aga diri sa inyo ha. Liwat, have a blessed Sunday to you. Pamati kay kami diri adlaw-adlaw tabok Sharma, Saudi Arabia. Paliyog ko tamyo dira sa kay Levi Rodico sang bata ko. Okay. Thank you so much Fritz Torres. Okay, madamo man nga salamat sa kay Trexie Eboseo, Ronald Goboy Parenias, Maluma Chantahe, dra sa may Ibi Magalona. God bless everyone. May God's guidance and protection be with us. Praise God for the gift of life every day. Thank you so much. So mga kaaksyon, don't forget to like and share ang aton Facebook Live. And komento ka mo na because may yara pakita sa isa pagid ka batch of greeting sa kadamuon sa nagkomento diri sa aton ano. Kaya na adya lang. Kaya na. So mga ka-action para balikan ang atong instoryahan kagaina. Ining balang pamangkot ko kagaina, pila bala ka mga babayi ang na-link sa kay Dr. Jose Rizal. Basi bala kalagon ta sa aton nga national hero ano. Kung pila ka bilog babae ang na-link sa kay Dr. Jose Rizal. So Arya, hindi lang niya kay ako nagambal diri mga kaaksyon, kundi inibase sa philippinfolklifemuseum.org. Arya, at least 9 ka mga babayi ang na-link sa kay Dr. Jose Rizal. At least, buot silingon, hindi magnubo sa siyam. Dira mo niya makita mga kaaksyon nga ang aton nga pambansang bayani isa ka mapinalanggaon nga lalaki diri sa Pilipinas. Wow! So ang siyam nga babae nga ini nga na-link sa kay Dr. Jose Rizal amo si Segunda Katigbak, Leonor Valenzuela, Leonor Rivera, Consuelo Ortiga, Useisan, Gertrude Beckett, Nelly Baustid, Suzanne Jacobe, kag Josephine Bracken. Pero mga ka-action ining si Josephine Bracken gipakaslan niya gid, di ba? Pagaling kati wala gyud sila nagdugay kay tungod kati si Dr. Jose Rizal mga ka-action ang firing squad, di ba?
nagbusong si Josephine Bracken apang napatay man ang ilang nga bata. So, ini sila nga mga babayi ang naluyag sa kay Rizal tungod sang kaalam sini karisma kagdasig maminsar sa tanan nga mga bagay. Pero sa bilog niya nga babayi nga nag-agi sa iya nga kabuhi o sa kabuhi ni Rizal mga kaaksyon, si Leonor Rivera Langgid ang nagbago sa iya kag nakontrol ang pagiging malapitin sa mga babayi. Huwag ko ginambal rin ka chick boy ha, kundi malapitin lang sa mga babayi. Kati isa na daan mga kaaksyon, isa ka mapinalanggaon nga lalaki diri sa Pilipinas. Sa mga kaaksyon, amo na ang aton nga history sa buong adlaw. April 11, 2021. Nag-ari pagid mga kaaksyon, kamo bala nagapati nga ang isa ka tawo posible nga tubuan sang venom o ginatawag naton nga kamandag nga parihas sang manog. Gapati bala kamo mga kaaksyon nga ang isa ka tawo posible nga tubuan sa kabandag or venom. Suno sa mga tao sang una mga kaaksyon na para istorya sa inyo, ini ang imposible nga ang mga tao ang mag-intra sa lahi sa mga rattlesnakes kag amo na nga iban pa nga mga sapat mga kaaksyon nga mayara sa ginatawag naton nga kamandag. May nagahambal man nga imposible na ya nga ang isa ka tawo ya tubuan niya sa nga venom. Posible paguro nga ang batasa na pwede mangin manog, di ba? Kaya akon mo na ang akon nga nubya, agaw niya, diskartehan niya, minsan abalat, mo na. Abi ko, biguhay kami. Biguhay lang kami galiya sa imnanay. Paglabot gani sa love life, ginagaw yung galiya. Pero mga kaaksyon, sunod sa mga tao sa una, ini ang imposible. Pero, base sa research nga nagpakita, pero base sa bagong research, nagpakita nga ang tao mayara sang toolkit para mag-produce ang venom kag sa kamatuoran tanan man nga reptiles kag mammals ang posible man nga tubuan sa ginatawag naton nga venom. Ini ang koleksyon sang flexible genes, ang partikular nga konektado sa salivary glands sang tawo. Naga-explikar nga ang venom nagatiyog independently halin sa non-venomous ancestors sang masobra sa 9 kabeses sa animal kingdom. Suno pa sa isa ka author siniya na si Agnish Barwa, doctoral student sa evolutionary genetics sa Okinawa Institute of Science and Technology sa Pungsod, Japan. Essentially mga kaaksyon, may ara kita tanan sang building blocks in place. Dugang paniya nga, depende ini sa evolution kung diin kita pagadalon sini. Parehas sa ginapatihan ni Charles Darwin mga kaaksyon, nga ang mechanism sang evolution amo ang natural selection. Individual of the same species are not identical. So, parehas mula sa ginatawag naton nga ang pechay kag ang repolyo, ini sila ang parehas lang nga ginhalinan. Ti pechay dira mga kaaksyon umutang ta repolyo. Matanom ka dira mga kaaksyon sang 20 kabilog nga repolyo. Pagtanom mo sina, may ara dira sang lain, kwaon mo na siya. Ti ang gwae sabi butanta do nagtaas sabi nga repolyo. Itanong mo to sa sapiyak, tapos pag nagwa naman to ang iyang mga seeds na mga kaaksyon, itanong mo naman pagtanong mo sina, may lain naman dira. So, amo na mga kaaksyon itawag naton nga ang pagtubo niya nga pinasahi, di ba? Hagina nakadepende man sa lugar nga iya pagatubuan. So, amo na, depende man kuno, nga posible ini nga isa ka tawo may magagwa dira sa ulihi nga venom. Ati sadya ni, pagkamudra naghalok sa palangga niyo, may ara kagulay siya kabandag, di ba? Delikado kagulay. Sa muna ang aton nga balitang kakaiba ngayong umaga para sa ating Johnny Tango Rides Again. Well, yan na mga kaaksyon ang aton mga jokes sa aton nga programa.
Eksena sa karinderya, nagreklamo si Johnny sa ginbaligya sa iyang kasudan ni Inday kay perti ini kalasay. Takes it back to Molly Wake. Sus, Inday, nano nagbaligya mo nga linaga sa akon ba na? Perti kalasay, wala mo gindigibutangan sang asin eh. Pasensya gid Johnny ha. Nagbulagay kami abis ang akon nga nobyo subong. Ano? Nagbulagay ka mo? Ti ano yang labot sang sudan ko yang perti kalasay sa inyong relasyon ya? Siya ang nagabaligya sa akon sang asin. Kahit naubusan ako sang asin kagabi lang gid Johnny. Ano? Diyos ko, Inday. Na ano nag-imo yaman? Saan kayo mabakal sang asin para magkasabor maning ginabaligya mo nga sudan diri sa amon, ho? Hindi ako magstorya sa iya. Siya ang may sara, tapos ako mauna sa iya sa paka. Kahit mapakanubo ako? No way! Ano? Thank you so much, Marites, sa mga joke dira sa Barangay Banago. Budlay na gari mga kaksyon, ano kung naganegosyo ka malas ng karinderya, at pagkatapos yung boyfriend mo, supplier mo sang asin. At kung mag-away ka mga duwa, laban-laban ang mga ginabaligya mo kasudan, malas ay kay manti, hindi mo siya pagsapakon, may pride, di ba? Isa kaadlaw na dakpa ni Inday si Johnny Tango nga nagatanaw naman sa Facebook. Sang Facebook Live sang sexy nga online seller. Kag nabatian pa ini nga naga mine. Mine. Aha! Ara ka naman dira, Johnny? Patay ka naman dira ya katanaw sang sexy nga online seller? Ha? Kuan? Nagatanaw lang ako sang bag-o nila nga sapatos kay may bag-o naman sila nga stocks, so. Sos, mabinuting ka pa, Johnny? Wala akong nagabinuting sa imo yahan, Mabakal ang kutuod sa nga bag-o nila nga sapatos, Kanami na daan kagkabakod, ho? Sos, pati lang ko. Basi nagat-shot na kamo sila sang sexy nga online seller, ha? Wala kami nagat-shot, ya. Wala ganit nag-reply sa akon mga message sa iya. Mat-chat pa kami. Ano? Why nag-reply? Bye! Next na nga joke mga kaaksyon. Eksena sa higad sang dalan. Ginbasyahan ni Johnny Tango Sirugo sang tubig. Splash. Karami sa sakon sa tubig, ano? Splash. Nga ginbasyahan mo ako sa tubig, Johnny. Pwede katog daw sa tubig. May ice. Para ina sa imo kay into mo ang akon nga ex-girlfriend. Ti anong labot mo da? Ha? Bulagay naman kamo nga duwa sa imo nga ex-girlfriend, di ba? Ex gani, bulagay na kamo. Tiyan mo na gani, tungod kay ginbulagan mo siya, kag ginaway mo siya, kag gininto mo siya, nagbalik siya sa akon. Ano? Uli balay ba? Next ka joke mga kaaksyon. Isa kaadlaw nadakpan liwat ni Inday si Johnny nga may ginatanaw nga sexy nga babayi sa iya nga cellphone. Kag daw naga Facebook live ini. Wow! Johnny! Ano naman ina, ha?
Nagligad online seller? Sigurado gid ako nga online seller naman na subong ginatanaw mo mo. Sexy online seller ni Babe. Te, kung sexy online seller ina, wala man sa may ginauyatan nga butang dira para ibaligya niya. May ginauyatan man siya. Galing, wala mo lang makita. Ano? Wala man ako may makita, oh. Hindi na ako pagintuan dyan eh. Ginahinto mo lang ko, ha? Ako gani, hindi ko man makita, ho? Kung anong ginauyatan niya? Kay manti ang ginauyatan niya kuno ya, kalag kuno, kalag? Ano? Kalag ba? Thank you so much sa mga jokes, mga kaksyon. Pahabol lang kita sa liwat. Ginatamyo natin si Fernie Hispaniola watching from Barangay Locotan, Cabangcalan City. Thank you so much. Action Red, I send you some stars. Wow, wow! Thank you so much. Vanessa Mayo. Also, hi sa kay Amor Malayang. Uy, God bless dira sa inyo, Family Mayo, kag the rest ng mga friends mo, nga nag-watch series o nag-view diri sa atong Facebook Live. Amor Malayang, good morning, Action Radio. Alex Montesa, good morning. Mo grabe na ko dako man sang star gin padala ni Alex Montesa, ho. Do kuan siya papa star gin niya, no. Samson Escana, good morning. Erlinda Salgado, pariente ko dira sa may Barangay Singkang Airport. Good morning. Emma Tubong, Tatski Barrios Barbadillo, good morning. Julie Harabe, good morning, watching from Barangay Estefania. Thank you so much, Julie Harabe. And of course, Belen Expectacion. Good morning, Sir Red, please tamyaw lang. Papang Nixon. Eddie Laus, uy, nakahabol, Good morning, monitor kami diri sa may Town, Victorias. Thank you so much. And also, hi Bangalia sa kay Attorney Mark Steven Mayo sa office ni Congressman Greg Gasataya. Ginatamyaw naton. And of course, Sir Dowden Dakila. Nagapamati man sa aton sa mga aga sa office ni Vice Mayor Ilcid Familiaran. And of course, sa kay Sir Danny Dangkalan, Sir Nelson Sidilio, madamo ka salamat sa pagpabati. So mga kaksyon, diri lang kita sa itong programa. Madamo ka salamat din sa luwat sa Aksyon Red Salgado. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sali na! Kusog Kulapo Instant Pangkabuhayan Promo. Pwedeng manalo ng smartphone. Lakas! Motor! Lakas! 100,000 pesos! At iba pa! Lakas! Pili lang ng Vino Kulapo. Tingnan ang ilalim ng takip at baka maging instant winner ka! Sali na! Visayas and Mindanao only. Promo runs from March 15 to May 31, 2021. Per DOH FBA CFRR permit number 0114 series of 2021. Drink responsibly. Vino Colafo, lakas sa magandang bukas. Kinahanglan kwarta? Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon